Sa Talisay City, lalaki nga wanted sa kaso nga murder, gintiro patay isang nagabakasyon sa syudad. Nakatutok Aileen Pedreso. Kung tani nga magpaligo sa busay sa 42 anyos si Arnold Norval sa sityong Malagas sa Barangay Katilimban, Talisay City, Sabado, Abril 19. Apang ini ang gintiro patay sa sospek na si Joji Alieza, 36 anyos, kag isa ka bantay bukid sa lugar. Base sa pagpangusisa sang kapulisan, upod sang biktima ang mangud sini nga si Gary Samson sang nagpadulong sa lugar. Ginpahayag na sa nakita sang sospek na nagapadulong ang biktima, gilayon sini nga gintiro, igo sa dughan, ilok kag kamot ang naagom sang biktima nga nagresulta sa iya kamatayon. Wala naman nagalaom ang iloy nga masadya nga bakasyon kung tani isang anak ang magresulta sa ila pagpangasubo. Ang baga mabakasyon ko nang sa 26 anyos nga way kapulit sa balay. Nagambal siya mang maihaw ko malukin. Nakasalbar sa pagpangtiro ang utod sa nanay sang biktima matapos makadalagal. Gulpya, dalang niya. Huwag ko gani ka balo nga mo ito yung mga sa utod ko. Hindi tayaan niya man ko gani mo ito nga nagdalagan ko. Kaya nga kuno to, naidyo na sa dugan, hindi tayaan niya pag ito. Luwas sinisang 2012, ginpahayag nga ginlabo sang biktima ang amay sang sospek. Gani pagtimalos ang ginatanaw motibo sa kapulisan sa pagpatay sa biktima. Ang yan nga father, naging tatay ni isang suspect na patsyon ang kasang biktima na patsyon ang iyang father. Gawin na ginlabo ka. Preso, kaging pasakana sang reklamo sa kaso nga murder ang suspect. Upod Keruel Manggoy, Aileen Pedreso. 1 Western Visayas.